nagahapo-hapo gid nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio Iloilo ang tagdaog sa Daily Draw winner o kung sa Daily Draw sang Buena Mano Salvo Year 20 promo. Baldi-balding pa premyo na may cash pa sang Bombo Radio kag Star FM agud i-claim ang iyang nga premyo. Iniamo si Corazon sukal dito sang Barangay Kubay, Haro, Iloilo City kag nagamit sang R. Florete coupon bilang iya proof of purchase. Nabaton sini ang 1,000 peso cash kag isa ka balde sang orokan nga nagaunod sang isa ka box sang MX3 nga kape, duha ka box sang Ramzik vitamins kag 3 ka pack sang Comea bihon. Suno kay sukal dito, gamito niya ang iya nga dadagan agud ibakal sang iya maintenance nga bulong kag idugang bakal sang madamo niya o kon madamo pa nga mga produkto nga maggamit niya sa iya entries agud magdaog liwat. Malipayon man ini nga nagagda sa publiko nga magpasakop man sa Buena Mano Salvo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM agud nga magdaog man kaangay niya. Ako si Corazon sukal dito sang Barangay Kubay, Haro, Iloilo City. Nagdaog ako sang promo sang Bombo Radio. Sang Buena Mano Salvo Year 20 promo. Nagdaog ako sang 1,000 pesos kag gift pack kag orokan nga balde. Sulod sang balde amo ang bihon nga 3 ka pack kag MX3 kag 3 ka pack nga Comea bihon, 2 ka pack nga vitamins. Isipon ko ang akon nga cash price, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos ko idugang ko sa bakal ko bulong. Gani ginapangabay ko gid kamo nga kun kamo dira mag-intraman para kamo makaago man sang premyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you.